Taryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:08. Ang oras ginadulong sa Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Ay karon nga adlaw Martes sa Mayo 4, tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Milyones nga balor sang peke nga stamp tax kag mga sigarilyo na tukiban sa compound sa Bacolod City. LTO nagpandam sa publiko batok sa mobile licensing services. Sa balita national, FDA nagklaro nga legal ang paghatag sang Sinopharm vaccine kay Presidente Duterte. Madasig nga pag-release sang bilyones nga pondo sang NTF-ELCA kaging question. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba.
Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Una sa aksyon! Lasay sa 18 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Malapit si 1 bilyon ka pesos nga balor sang stamp tax materyales sa paghimo sang sigarilyo. Mga peke nga sigarilyo kag salakyan ang na-recover sang Bureau of Internal Revenue kon BIR. Si sa raid nga ginkasa sa may pulo ka St. Vincent, Barangay Tangub, Syudad sang Bacolod, subong hapon Martes. Suno kay BIR Regional Director Antonio Jonathan Haminola, isa ka confidential informant ang nagtimbre sa otoridad nga may bodega nga ginaymuan sang peke nga sigarilyo. Sa 3 ka mga lugar naging kaduan sang BIR, National Bureau of Investigation kag Philippine Army sa mga syudad sa Bacolod. Sa Barangay Tangub lamang nagpositibo nga nakitaan ang mga pakete nga may peke nga BIR stamp tax. Ang mga na-recover nga stamp tax kung ipaagi sa legal nga proseso ang nagabalora sang 544 milyones pesos. Na-recover naman sa sulod sa isa ka wing van ang kinalton nga pakete sang sigarilyo kag madamo pa nga stamp tax. Sigarilyo ang hinahanap namin. So, ang abutan namin, raw materials, saka fake, documentary stamp tax. Pag sinabi po natin illegal, ibig sabihin po hindi po dumaan sa proseso. So, hindi sila naka-register sa BIR. Ang tingog ni BIR Regional Director Antonio Haminola. Ginklaro ni Director 2 LTO Region 6 Attorney Gaudioso Heduspan nga wala sang otorisado nga mga persona nga magpatigayon sang mobile licensing services sa mga persona nga nagapamalay-malay agod mag-engganyo sa mga tao nga magkuha sang driver's license kag nagapangayo sang advance payment. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Heduspan nga amuman ang chairman sang Anti-Red Tape Act o kun alta kag anti-fixing campaign. Do sina ka mga persona ang ila sining nadakpan sa may syudad kag probinsya sa Iloilo bangod sa mga kaso. Suno kay Heduspan, mag-asaylo sila sa operasyon diri sa may Bacolod City matapos natukiban nga nagsaylo na diri sa may syudad ang modus sa mga grupo. Ang mga nadakpan sa mga modus ang magapangatubang sa kaso si dalam sang RA 9485 o kun anti-red tape isa tubtub anom katuig nga pagkapreso kag 500,000 tubtub 2 milyones pesos nga penalidad. Dugang pasang opisyal nga mga persona nga makuha naman sang peke nga lisensya ang mayara naman sang criminal liability. Iloilo City, kag sa probinsya sa Iloilo, natigayon na naton sila nga ma-neutralize ng mga sindikato nga pamiki lisensya. Siguro, muna da nga nagsaylo naman sila da operation sa Bacolod kag sa Isla San Negros kay Nabatyan si Attorney Gaudioso Heduspan sang LTO Region 6. Sa iban nga balita lokal, nagpasalamat ang pamilya sa provincial consultant nga si Marton Que sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte sa NBI nga magpatigan sa investigasyon sa likod sang pagpatay kay Que. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson, isa ini kamaayo nga tikangod matagan sa hustisya ang pagpatay sa provincial consultant. Sunod sa gobernador, iga-monitor man sang pamilya Que ang resulta sang direktiba. Samtang ang gintukod naman nga task force ng Negros Occidental Police Provincial Office ang wala sa gihapon makasumitel sang report angot sa kamatayon sang provincial consultant. Well, the family of Mr. Martin Cui is very grateful that this has come to the attention already of the President. And I hope the NBI, and I'm confident that the NBI will take this directive seriously. Nabataan si Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot na sa tunga sa milyon ng mga Negrense kag Bacolod noon ang nakarehistro para sa National Identification Card o National ID. Suno kay Luis Gonzalez, ang Chief Statistical Specialist ng Philippine Statistics Authority o PSA. 50,000 diri ang gikan sa Bacolod City. Suno kay Gonzalez, padayon ng pagparehistro kaging klaro nga nag-accommodate sila sang walk-in kung wala man lang sang may maglinya nga may appointment. Ginpahayag man sini nga mahimo magparehistro para sa national ID ang 15 anyos pasaka ag magdala lamang sang valid ID o kon NSO birth certificate.
Matapos ang pagparehistro ay padalas ang gobyerno para sa PhilPost ang ID sa tagsay mga puloy-an sang nagparehistro. Ngayon pahig ni Gonzales nga tanang nga local government unit ang amat-amat na nga naging ganyo sila mga pumuluyo nga magparehistro kaging klaro nga wala sang balayran na. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time, vitamin C balangin na. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sagsay anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Kakaroon sa detalye na sang balita national. Cover si Presidente Rodrigo Duterte sang Compassionate Special Permit kon CSP nga una gini-issue sang FDA para sa Sinopharm COVID-19 vaccine. Suno kay FDA General Eric Domingo, ini nga permit ang ginpangabay sang Presidential Security Group kon PSG. Antes pa man nga nag-abot ang bakuna sa Pilipinas. Ginpatahag ni Domingo nga ang PSG ang may donasyon gikan sa China ginpangayuan sang special permit para maproteksyonan ang presidente nga nag-usar man sang amo nga bakuna. Ginpahayag ni Domingo nga magluwas kay Duterte ang asawa kag partner sa mga PSG members ang cover man sa amo nga permit. Ginpahayag man sang FDA nga may duha tubtub tatlo pa ka mga kompanya ang nagpabutyag nga mag-apply man sang emergency use authorization para sa bakuna nga gin-develop sang Sinopharm Group. Gin-question ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang madasig nga pag-release sang 10.6 billion nga pondo sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ELCAC sa tunga sang panawagan ngini ang realign sa COVID-19 response sang gobyerno. Sa statement, ginpahag ni Drilon nga base sa datos sa Department of Budget and Management o kon DBM, 10.68 billion ang na-release na sa task force humalin Marso 24 tubtub Abril 29. Si dalam sa 2021 budget ang task force ang may 19 billion nga pondo. Sa mga pondo 16.4 billion ang usaron sa Barangay Development Program. Sa diin mas sobra 800 ka mga barangay ang makabaton sang tiga 20 million pesos. Gain question man sang senador kundiin makadto ang mga pondo kag sino ang makabaton sini. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 32 sa Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule maka-action na DTX
Sa 33 sa Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Mayo 4 tuig 2021. Salawat ako ang inyong matag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.